Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Ay, ambot na lang ah. Uy, nga kat? Ay, ano abidyo kay si Robotino bala? Ah, atong daw robot maghambal? Oo, kagin panamkon siya kun sa robot. Ano si Robotino? Ano, nagasigig yapon pangaluyag sa akon. Bisan ginhambala na siya ni Lolo Miloy nga may boyfriend na ako. Pero ho, ari naman ho, nagasigit chat, nagapangamusta. Sige lang. Kung makatime ka, istoryaha siya kag prangkaha nga may boyfriend ka na. Amo gid. Ay, hindi ko nga daan gusto nga magpaasa lang sa tao. Paasahon siya bisan wala na sang pag-asa. Amo gid eh. Ako gani sa una gapaminsar man ko kung tutuod tong hambal mo sa akon nga palangga mo ko. Eh syempre, nagapaminsar ko nga basin naluoy ka lang sa akon tungod sa sitwasyon ko. Ay, tuod. Oo. Pero sabo, sigurado na ako nga palangga mo ako. Oo eh. Ginaygugma ta kaya? Ano gid kun blind ka? Ano gid kun PWD ka? Ay importante. Okay kita nga duha. Kagabi mo, ginapasalamatan ko gid ang pagpakigbato mo sa pagpalanggaan ay naton. Oo naman. Alang-alang nga, ikaw lang mahulag. Dapat sa relasyon, duha kita. Hindi ka ikaw lang. Salamat gid ka sa pagpakigbato mo sa aton pagigugmaanay. Salamat man sa imo ga. Ambot na lang. Kung wala mo ako gipakigbato, Ano? ati, mumoy ko eh. Ay, naano ni man? Ay, bisan din lang kumaliso. Ang babatian ko, puro na lang pagsaka sa balaklon. Oy, mas kubado? Nga nagakinurisong ang guya mo? Ay, Marites, ano abi kay daw puro na lang pagsaka sa balaklon ang mabatian ko sa radyo kag makita ko sa TV. Ay, ambot. Duwala na niya untat nga sa kaay. Nagamahal na ang tanan. Pero ako na lang ang hindi niya mahal. Aha. Ay, pagsaka sang gasolina. Saka na dayo ng tanan. Nagmahal naman ang utan, nagmahal man ang karne. Ay, ambot na lamang. Pati ang kalamay, nagmahal naman. Ha? Nagmahal man ang kalamay? Oo. Tingala ko man nga, hindi na tamis ang pagigugmaya kay. Aha. Ay, ano man abing asahan mo? Kay bisan may obra ka subong, kabudlay sang pangabuhi. Kay daw eawan, kaya paigo-igo sang sweldo mo. Kabudlay, mangin pigado ah. Daw ma-resign na lang ko gani sa kapigadohon eh. Aha. Ay, kabudlay, nagidya sang pangabuhi subong. Mayroong aga sa inyo. Oy, hala, Mr. Do 50-50. Nga mo kasi na maglakat, haw? Kabalo ka, may edad na kita. Medyo kay na lang. Amugid. Ay,
Mr. Do 50-50. Ambot, sa di natuyayhan ang mga politiko nga nagpangako sa aton sang eleksyon, nga kung sila ang magdaog, buligan nila kita, nga makaangat sa kapigaduhon. Nagpate man. Amugid. Hindi. Matuod. Ginahimo siyang gobyerno ang tanan para mabuligan ng mga pumuloyo. Gani, hindi ka magkabalaka kay buligan gid ka mo. Kita nyo may mga kasasistant gani na panghatag. Ayawan ka man pila. Lang duhol na dahil sa imo. Oo man, damo ba lagi na panghatagan? Oo, may cash assistant para sa mga estudyante, may bulig sa mga senior citizen ka mga PWD. Kani, hindi ka magkabalaka kay ginahimo siyang gobyerno ang tanan. Amugid, ang ginasilang balan nila nga. Ano, Mr. Do 50-50? Hulat-hulat lang. Oo man, ako gani, nagahulat-hulat man sang paghigugma ni Rose sa akon. Asa pamayo, mas kubado. Dili magdula paglao mas kubado. Kaya basta padayong kang pangaluyag sa iya. Sabton niya lang ka na. Ay, salamat. Gani man, Mr. Do 50-50. Ay, base sabto na siya kung magputi na ang uwak. May pinta ka da? Anon mong pinta, mas kubado? Oo man. Pintahan ko puti ang uwak. Pero balik ta bala sa ginaistoryahan ta? Hamakon mo, pating asin ko no, dumasaka man. Nagmahal na gito ang tanan. Lain ka siyang una. Oo, kag-abi mo? Ay nako. Pero, hindi bala nagsaka man ganing sweldo? Oo, pero kagamay lang. Di paano karon niya kun wala kaya obra? Kundi pangita ka obra, hindi kaya sige ko lang na chismis. Ay, husto gina. Ang iban, wala na obra, pero hali pa ka chismis. Tapos, mamalay-balay pa kag istoryahan ang kabuhi sang iban. Ay, mas kubado. Wala na kuya nagapamalay-balay. May group chat na kami, ah. Department of the Marites Online. Ay hala, Enrique. Tin, Kagina pang libot-libot naton diri sa mall. gusto ko abi magpamakal eh. Anong baklon mo? Pangregalo para sa Christmas? Ikaw ha, malayo pa to. Pero, Bermans na. Amo gani eh. Sige lang, kay tagaan ko gid na sila. Pero subong, ginapangitaan ko sang regalo diri si Daniel. Ay, si Jojo? Oo. Anong ihatag mo sa iya, haw? Kung ano lang nga ari diri. Agud niya malipay man siya. Amo matuod, no? Ang maayo pa, baklan mo na lang sila tinapay. Amo matuod no? Para masakop man ang mga kaupdanan niya dito sa ila massage clinic. Ay, oo. Tapos, mapamasahe ta dayon, ha? Ayos ha. Mapamasahi kita para ma-relax man ang aton nga kalawasan. Kag mangin manami man ang aton pamatyagan. Malipayon si Jojo tungod no bihanay na sila ni Katkat. Pero kay balo ka bala nga mas may malipayon pagid subong nga tawo? Ha? Sino? Ako. Nga, haw? Tungod ari ka sa tupad ko. Ako man, Enrique. Ikaw man ang nagahatag sa akon sang kalipay. Nagapasadya sa akon kabuhi. Pero kahibalo ka bala kung ano pagid ang makapahalipay sa akon. Ano tin?
Kunagaron mo na ako nga mamahaw. Abaw, kanami sang chicharon nga ginbakal ni nang Jingjing ba? Abe, kaunon ko be. Ay, abaw, kahagpok. Bahala na may nobyo si Katkat ah. Importante ah. Mapabatyag ko sa iya ang akong paghigugma. Hay, ari na ako sa mall. Kadamo sang tao. Ay abaw, ang masugata ko ho. Nagapanabon sang ilong bisan may face mask na. Amo ginaguro. Ay, dito sa unahan. Hala, kadamo gali dire sang radyo nga baligya ho. Ay, grabe ang music ba? Ay, nadumduman. Kumanang nobya ko sang una. Ang nobya ko sang una nga si Baling. Ay, hindi na si Baliling sa akon. Kay hindi yaman ko na magwanta ang baho ko. Ay, nga mo sila. Hindi sila sa akon, kay kabaho sa akon. Kaya noon ko nabi karon kay natamaran ko yung maligo. Pero dyan ay pa, may nanotaran ako sa mall nga ini. Nga daw may ido di aga taghulaw Nadumduman ko pa sang una ang akon asawa. Hanghambal niya sa akon. Duroy. Ga. Ay, bisan na mo niya yung baho mo, pero nanyamian ako magsimhot-simhot sa imo. Ako gani ga, nanamian man ko sa imo. Bisan ang tingog mo daw duwindi. Ay, kabudlay abis ang tao. Kinanglan, mangita kagid sang tao nga makaintindi sa imo. Ay, nga dako gid malang salang sa kasuguan kon tamaran kaya maligo.